sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghadurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner
Magbanwa ang Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Isibo na ang orasan sa inyong mga relo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, plus 9:48 sa liwat bayong gabi. Kamusta naman mga parangka na mo sinimatag para mati region-wide? Mga pagalagad naman ang ining inyo para tuntunan. Karon nga adlaw Sabado night. Bet sa 13. Oy, 42 dias na lang ang nabilin. Maninay kag maninoy preparar na ha. Ihada kag ihado preparar para ganar. 42 dias na lang ho ang nabilin kag mag-aabot na ang adlaw sang Pasko. May nabilin pa kita nga bali 49 dias. Goodbye sa 2021. Welcome sa 2022. Sabado naman kondisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kadaandan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sini nga correspondent sa liwat na Manila sini ka padulong sa pinaka ulihi labas natipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton nga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato nga pagbantay sang update sa balita national, international, breaking news, flash report, update sa COVID-19, ginatutukan ni Aksyon ang Defensor. Opda magita sa ato sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control technical side, ang porsa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM by King. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang porsa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, siniragan ninyo sining angkorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin isa ka oras. 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Una kabahay sa ato sa Balagad, ginadurong sa Kalawan San Titi Bayo. Nagulan-ulan temprano pa kay nasa siyudad sang Bacolod. Hasta subong gabi daw nagatulot talithi pa. Ambot ko nakagwa na karon nga gabi si Haring Bulan half moon subong bala mo. Kundi ko magsala. Sa tulot temprano pa do kanaya-naya man sang butla ka adlaw paghapon ay na palibutan at ka galom ang karangitan nag-ulan. Ang mga banwa kag syudad naka-ulo experience man sa kadali nga pag-ulan-ulan. At least kung ang imos di lugar yabokon nakabulig-bulig ro kakas yabuok sa dalan ang nga pag sang ulan. May pahamat pa na ko isa nga pag pulo pa nag-uob kag pagpulo pangilat, no? Wag naman kita ya LPA subong. So hindi lang magsalig. Sa ima na sa mga
pagsunod naton sa mga health protocol. Kaangante na suliton ko pa ang magpabakuna. Importante. Subong ang vaccination program sa gobyerno nakasintro sa kabataan. Alin sa edad 17 pakadto sa 12 anyos. Ang booster shots hinatunan pa na sa aton gobyerno. Importante nga hindi rin takulangon subong sang vaccine. Ang Pilipinas sufficiente sa vaccine subong. Nakaproblema lang ining sirens bala. May mga probinsya sa Pilipinas na dawgin ko lang sang sirens. Pero sila sang aton National Interagency Task Force lookout na sang aton nga mga LGU. Purchase ang aton LGU kaya naman na ang vaccine. Nagsubong niya ang Pilipinas. Makasiling kita nga until December siguro sufficiente pa kita sa vaccine. That's why ang wala makapabaksin, pabaksina, pabakuna na. Para nga mangintayo yun amat-amat isan paano ang aton ligaya. Para nga mangin merry man ang aton nga Christmas. Para nga mangin masulusulhay kadali ang aton nga sugalaw sa bagong tuig. Hindi ka mos na malipay nga ang isa ka lugar damo na tao makitaan mo nga nagalagaw pero nagasok-sok face mask. May mga lugar na nga bukas sa turismo. Ang ginapangita kung magsulod ka sa isa ka tourist destination, vaccination card mo kung nakompleto ka na nga nakapabakuna. Daw mo naman lang subong gina ang kalabanan ng requirements ang ginapangayo kung magkadto ka sa mga tourist spots naton sa bilog nga pungsod sa Pilipinas. Ang facial ganit ara naman na diskresyon sang aton nga mga LGU. Importante may face mask kita. Bisan fully vaccinated ka, importante nga face mask kagit. Kaya mo na permi ginasulit ang kompleto nga pagbabakuna, hindi garantiya nga hindi ka na matapikan sang virus. Matapikan ka, pero hindi ka matamaan. Mo na nga bisan paano ang ato sining gobyerno nagatinguhagid nga makompleto. Bago ko kuha na munob lang ipay nga ang Manila, ang Cebu, ang Davao, ang Iloilo napaidalom sa alert level 2. Ari ang good news sa nagapamati karon nga gabi una gininyo ini diri mabatian sa Action Radio. Good news ini para sa aton tanan-tanan, hindi lang sa Bacolod sa Negros, kundi good news ini sa bilog nga Western Visayas kay ang report nga dalo ni Action ang Defensor including ang Bacolod starting today or starting tomorrow sa 15. Okay, amo na ang balko. Starting November 15 ang bilog Western Visayas especially ang Bacolod napaidalom na sa alert level 2. Palakpakan aton kaugalingon. Okay. Ari ang good news nga balita sa News Center, Action ang Defensor. Sa confirmation an Action Eric mayong gabi kag sa aton nga mga ka-action. Baw, subong gyud gabi Action Eric. No, nakabati kita sang maayo nga mga nga balita. Kay man
Ining bago lamang ginpagwa nga report action Eric, may kang tanan sa pag-approve sa Interagency Task Force sang panibag-o yang mga alert level. Pero diri tutukan ko lang danay ang diri sa aton sa Western Visayas. Okay. Kay syempre concern kita sina diri action na Eric. So starting from November 15 up to November 30, alert level 2 na kita action Eric. Okay, good news. Alert level 2 na kita. Oo. Hulato naton ang pinaka-specific man nga guidelines sang aton yang Bacolod LGU angot sa sining panibag-o na naton nga alert level status action Eric. Ti kun magsiling kita alert level status, ako lang gamay nga information is medyo may ara na sang paghalog-halog no in terms of sa mga tawo, gihos ang tawo, mga kabataan nga before do gina question pa nga dun di pa kasulod alang-alang makasulod sa mga malls, di ba? So subong given nga may ara na nakapagwa na sang alert level status ang West Visayas, ti dala dira ang Negros Occidental kag ang syudad sang Bacolod nga magahalog-halog na. Pero it does not mean nga magahalog ang aton nga alert level status kun COVID-19 situation ang paghambalan, magahalog man kita sa aton nga restrictions. Kay ti nga aton nga restrictions para sa aton kaugalingon, magapabili na ya. Ha? So based man sa mga Black Sean Eric, sa mga report before, no, mga previous report nga ginapagwa sang Malacañang, ang ginapagwa man nga statement sang interagency task force considered na siya as kumbaga legit na siya bala do kumbaga gamay na lang ng confirmation na lang ni Presidente Duterte, pero kung basahon ina naton consider as amuna na siya ang implement. Sa mo action Eric ang pinaka-latest nga update sa liwanag ayo nga balita sa aton iyang mga ka-aksyon kay naghalog na or magahalog na ang aton iyang restrictions diri sa bilog nga Western Visayas. Dala na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sa liwat umpisa Nobyembre 15 tubtob Nobyembre 30 tuig 2021. Balita gikan sa News Center, una sa balita una sa Aksyon and Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon ang Defensor mo ng isa ka breaking news. Bago lagi na pagwas ang statement ang National Interagency Task Force ang effectivity sang alert level 2. From alert level 4 to alert level 2 ang effectivity sina sa bilog nga Western Visayas bilog nga Western Visayas alert level 2 especially diri ang Bacolod City. Ang effectivity sina sa alert level 2 will be on Monday, November 15 until November 30. So palakpakan tayo kagalingon ta kaya ang ginapangamuyo sang Bacolod ang binipisyo nga nakuha sang Iloilo sa alert level 2 ato na maangkon sa pizza 15 sa Lunes nga adlaw. So magsilikit ang alert level 2, ginhalog-halogan na gamay ang mga restriction. Sa sining alert level 2 di, pwede ka nakabasket. Ang kabataan pwede na makalagaw sa mall, provided may nanay tatay nga nag-aalalay. Depende ni sa dalagan sa negosyo sa Bacolod. Kaya kung duman nyo, may proposal si Councilor Attorney Renisito Novero or si Councilor Archie Baribar. Ginapilian nila kung mag-alert level 2 ng Bacolod, ginapilian either takason nila ang curfew or lipoton nila ang oras sang curfew. Ang sa Cadiz City ganiya ang order to sa alkalde nila ang curfew sige. Curfew nila sa mga minoridad sa Cadiz niya, we're talking about Cadiz sa Cadiz City ang ila curfew gasugod alas 10 hasta alas 4 para inaya sa mga minor de edad.
Sa mga adult ya sa Cadiz, ang ila korpyo halin alas 12 sang tungang gabi hasta alas 4 sang kagahon. Amo niya patakaran to yun ni Mayor Escalante sang Cadiz City in terms sang ginatawag nga curfew. I don't know kung ano ang mangin recommendation kag mangin desisyon sa City Council sa Bacolod. Bala, idulaon nila totally ang curfew or lipoton nilang oras sang curfew. Kaya remember, ang curfew ito subong ya kasugod alas 10 ang gabi mo hasta alas 4 sang kagahon. Muna nga ang iban nga mga gabukas nga mga ilimnan medyo temprano pa nagapanghimos na before 10 ginanglan mga matamat na sira ang mga kalanaan kag ilimnan ta. Kung magsiling ka ng curfew mo na nga ang iban kapahimos temprano pa. Kung maglawig-lawig man ang curfew, halimbawa bes alas 12 at least makagiho pa mayo ang mga negosyo nga ari sa gabi. Di ba? Pagti automatic managuro pagkakas ang curfew, kakas ba dahil ng likorban ano ba ng pulos ang curfew kaya ang tao kung maglagaw, alala mo na inom sang sara-sara kag luya. Siyempre ang ginainom sa dahil gahulas ka botilya. No need naman naguro nga kung kakason mo ang curfew or ipalipoton mo ang oras ang curfew. I-apply mo pa yung likorban, dito kasawaan naman na. Kung kakason ang curfew o panubuon mang oras ang curfew, sabati kakason na lang ng likorban. Kung na siling ko suliton ko, ang tao yati makaon-kaon sa sagwa kung gabi mo. Ang tao yan malagaw-lagaw nang kaman setting sa nagahulas ka botilya. Hindi bla? Hindi para sila kay Kuya Maki. Si Kuya Maki kung magkayong. Si Kuya Maki kayong. Kung magnubo ang oras ng curfew, kakuway na gidman curfew, hindi makalagaw si Kuya Maki kayong malawig-lawig kag makainom sa nagahulas ka botilya, di ba? Amo na lang tirada, ang sumsuman, kinilaw ang katangigi, hindi kasi naman namitan. Good news niya, sa ato sa makaksyon, ha? Effective Lunes, Nobyembre 15, ang bilog nga Western Visayas mapaidalom sa ginatawag nga Alert Level 2. At least tanan makabenepisyo, pero ining Alert Level 2 wala niya masiling naton nga pagtilaw na ni sa aton kumo kagin halug-halugan ang mga restriction. Why ka patimaan hindi ka magsunod sa health protocol, sundon mo mangyapon ang health protocol. 1, sokso kagigyapon sang ginatawag nga face mask. Bla, mo na po na importante gid. Kag nami pagid kun kumplito ka sa bakuna. Edo kalpante ka bala nga maglagaw ka nga. Nagalagaw ni masugata ko ni sigurado fully vaccinated ni sila. In other words, hindi kita magsalid. Sundon tagyapon na patakaran sang health protocol, especially sok-sok kita gyapon sang ginatawag nga face mask. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, again sa Bacolod na kabukas sa ilasin nga mga radio sets. Ang Western Visayas, ang Bacolod City, Kabilugan, sa Western Visayas, sa Lunes nga adlaw, Nobyembre 15 hasta Nobyembre 30, mapaidalom na kita sa ginatawag nga Alert Level 2. Congratulations. Kita tanan makabenepisyo pa mo na siling ko hindi tala pagabusaran peribiliyo lang nga natas ang gobyerno sa aton peribiliyo ini nga natas sa atong gobyerno sa aton kay nakita nila nga ang taon na matumato na gidman ang taon na edukar na gidman nga magpabakuna kay kung may mga salawayon dabo gyapon kadagataas nga nagataas ang kaso sa COVID-19 naton
di mga Diyos katagaan sa gobyerno sang amo nga upo nga kwan man nga pribilehiyo man. Privilege lang ini ang ginatag sa tong gobyerno, hindi ini permanente. Privilege lang ini. Kaya kita sa gobyerno ang Western Visayas, ang Bacolod, masyado nakanubo sang mga COVID cases nga na-record sa bilog nga probinsya, sa bilog nga Visayas. Kasi sa gobyerno, timayo man ni sila. Kaya ginsunod nila ang ato nga patakaran, nagnubo ang ila kaso sa COVID-19, tagaan ta sila konsuelo. Privilege lang ni konsuelo rin sa gobyerno ta. Kaya kung hindi tayo pagalungan, hasta sa Nobyembre 30, pwera palayo magtimbuok naman kaso ta sa COVID-19, balik naman ta skanding, balik naman ta sa alert level 4. Believe me, kung mangin complacent, hindi lang kita maging complacent, hindi lang ta magsali. Soksok tagyapon health protocol, soksok tagyapon sang face mask. Ang importante sa tanan para ma-preventa ini ang paglapta sa COVID-19, magpabakuna. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, so ang kabataan sa Lunes, guro, pwede nakalagaw sa mall. Ang mga chikiting nyo na pila ka tuig na priso sa balay, na priso sa masobra, or lapit 2 ka tuig, ang mga chikiting nyo, pwede na kalagaw-lagaw sa mall. Ang mga basketball enthusiast, mahilig sa basket, sa alert level 2, pwede na kamo kabulo basket. SGM, pwede na kapabalhas. GM, do ganin na kapabalhas man mo, doon na makatuwag kapabalhas di. Kaya nga, away ginabalas si GM. Kaya nga, aircon permi, ang iya ginapasilungan. Kaya gin-alert level 2, nakitas Lunes, pwede na si GM, maka palo-palo, maka pulo pabalhas. Pwede ka na nga ka-golf Si Liberty, mabalik din guro sa golf yung paborito sa may Golf and Country Club sa may Kanla on View bla, napit sa Morsya nan. Yung hampang niya ni Oliver, golf mo. Hindi siya kabalo mag-basket, pero kung golf ni sigurado ya, laban ni sa shoot, no? Ayos! Lipay-lipay ni mga nanay kag tatay sa balita takarong gabi. Masilin na sila po kag bata nga. To, hinday, sa Lunes malagaw ta sa mall. Ay, puwerte. Pero ang aton nga negosyo, hindi ba napagdingot ni Mayor Bing? Pagpaya pagkani kung kakaso na lang ang curfew. Kung may curfew, ginmanti para lang sa mga minor de edad. Ang curfew, lipoton ta lang kung daw hindi ginman makakas. Ayos, ayos! Para mga negosyo kung gabi, magkagulogiho. Isa na da, GNG. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10 na kita. Karon man nga adlaw kada mo sa mga development sa politika, no? Sa nasyonal. Ay, puwerte. Kwanta niya. Himulsuhan tanay kag bantayan tayo sa masunod kasi mana. Basi damo pa ni sa mga bag-o nga mga balita nga magwa. Kaya ang bati natin to kay na si Presidente Duterte, ma-file man kuno siya nga certificate of candidacy mo sa pagka-vice presidente. Kay na ang iyang bata-bata nga si Senator Bongo nag-withdraw sang kandidasiya sa pagka-vice presidente kang nag-file siya sang iya sila candidacy sa pagka-presidente. Ay, perte. Si Bato de la Rosa, si Senator Bato de la Rosa, nag-withdraw man sa iya sila candidacy sa pagka-presidente. Nag-withdraw na siya. Kinbawa iyang iya sila si Jose pag-file sa pagka-presidente. Kadungan sa pag-file man sang COC ni Inday Sara Duterte sa pagka-vice presidente.
Ay kasadya sang balita, no? At ikaw mo na analysis, paralysis, kung ano matabo sa sitwasyon sinisubong sa mga bago nga development. Kamo kaya kasiling ang tandem Bong Sara mong di ko matabo kung mag-file si OC si Presidente Duterte kung todo niya sa Lunes. Siyang gwas ni ano Bong Digong ay verti nga mga development, no? Ang aton nga anay Chief PNP nga si retired General Guillermo Ilyasar uy nag-file siya sa Certificate of Candidacy sa pagka-senador sa partido ni Senator Ping Lacson kag ni Senator Tito Soto. Grabe, no, pag-retire sa pagka-police chief PNP pa siya si Jose sa pagka-senador, no? Bagi na pag-impuslan niyang mayo nga performance, kang mayo ang relasyon niya sa aton sa kapulisan, no? E sige, amo ng mga bulubag o nga mga development sa pamulitika, di sigurado ko dason si naman after sa November 15, sigurado ko ng mga mayors, ang mga congressman, ang mga gobernador, sigurado ko ma-meeting na ni mga nakilala nga partido Blanc sa Negros sa Bacolod, sigurado ko ma-meeting ni emulsuhan na nila kung sino ang ila suportahan sa pagka-presidente kag sa pagka-vice-presidente kapanaog sa senador. Pero ang pinaka-importante din hampang ari sa presidente kag sa vice-presidente mo di direkta na matakos kung magtingob puwersa o kung maglapta puwersa. Kamak mo yung Bong Sara. Kuhan mo? Bong Sara. Bong Digong. Ay kasadya, no? Oh, Lacson Soto mo. Ang sa piyak tete, Robredo Pangilinan. Oh, pwerte, no? Ayo. Ang sa piyak to, Moreno. Yeah, Vice President to, si Senator ng doktor to. Si Willie Ong. Si Moreno Ong. Ay, pwerte, no? Sadya ni daw. Sila tawon ta niya. May mga kuha pa ni. May mga tisping pa ni nga balita sa masal kasimana kung patag sa pamulitika sa national level. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Doon mo nagkalipay sang breaking news ni Action ang Defensor ba? Nga ay salamat kayong Bacolod alert level 2 na from alert level 4. Ano na sige ko nga lipay ta pero again hindi tayo magsalig. Sok-sok tagapon face mask kung maglagaw ta. Kung kinanglano mag-facial pa ka mo anti-social distancing pagida para doble ang aton nga panagang sa virus. Action Radio Philippines Standard Time alas 10. DC6 na. May gabi dira sa kay Aladin Yepes sa Villasis, sa kay Milili Oligo dira sa Vanay Cafe sa Tangob ga monitor gid. Si Jacqueline Mareño da ayong gabi gid dira. Kay Mr. B-Boy Villasor Star Mayo, kay Doc Mayo da, kay Noel Armar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael Jan Sison, Lily King sang UK, Raymar Suato Imperial, Alma Oligon kag ang akong pamilya dira sa DSB Barangay Pandanon. Alin kay Jinky Jalagdon. Joel Aligato Himenea da sa City Beer Estefanaya may gabi gid Si Jacqueline Mareño kare ara sa may Manila Balot Tundo. Ay puwerte. Maylin Galino da may gabi gid sa Qatar. Napaurok-urok siya Si Alexis Wing Torre katamyar sa pamilya sa Paranaque sa Valladolid.
Halina kay Alexis Wingwing Torre sang UK. Si Lorna Dihilin siya naman na. Tamiya ko lang akon, apo, happy birthday sa kay Chin Ching. Happy birthday sa kay Ching Ching nga akon apo. Halin nila kay Toto Donald Cabasa. Ayos! Check na nga to si Patrol 2 anaya. Matapos ka naglagaw kina sa Actiondale sang hapon, ano naman ang nakita ni Actiondale sa paglagaw ini nga kagabihon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Actiondale Salazar sa report dahil may gabitis kami. Yes, Merry Christmas, Gid. Aragid. Aragin nito pa, hindi lang ato mga mga Christmas, no? Hindi pala ako nere kay Basi bala. Basi ano? Mag-December. Si Basi. Baga ba ito bala buta ito December, no? Tayo bala buta, tayo ma-maintain. Oo. Maintain dapat ang aton sining alert level 2 status. Kabay pa, i-maintain tagid na. Basi pa lang mag-alert level 1, tayo ti Super Merry Christmas. Tuod na. Tayo mo na ako nere kang dapat natin nga trabahoon. Oo. Tigil na congratulate ang tanang nga nagpabakuna. Na. Bago dati part sila, no? Nga, bo, ang aton sining alert sa level actionary ka. Oo. So, congratulations sa mga fully vaccinated. Kaya sa nakabato na ang first dose sang bakuna actionary ka. Oo. Pero reminder, sa alert level 2, ang bulang, bawal sa gihapon. Correct. Agang kasino, actionary, kaging karera sang kabayo, kay ginsya ka ding guidelines. Ang karera sang kabayo dito, may kakarera din sa kabayo sa bawal. Ito wala ba? Pero bawal siya under alert level 2 na guidelines actionary ka. So, tibong, kadamo na sa mga nag-set up sa mga Christmas decorations. Ang patrol naglabay dira sa balay ni philanthropist kag businessman nga si Jerry C. Actionary kasi sa may 18 Claxon Street. No? Nag-amat-amat na no ang pagpahamtang sa mga lights, Christmas decorations, mga dragko nga bilin actionary, mga structure. Wala kaya officially lights on kay ginatrabaho pa lang mo. Kaya mo nang balantayan para at least dugang nga traksyon diri sa may syudad sa Bacolod Actionary ka. Kita ko to kayo, nadagutok tong parking lot siya sining hotel. Bangod ti nag-press con to kayo na sana mo. Si Senador Juan Miguel Zubiri. Nga nagatuman diri sa may syudad sa Bacolod Subong adlaw. Dito kayo na sa Tangom. Para man to si Tito Soto, nagapapili Vice President, kag si Ping Lacson, ngayon nagapapili naman na Presidente. Susubong sako-sako ning mga politicians, ilabi ng mga kandidato for 2022 elections, Actionary ka. Magduwas dira sa may 18 Lacson Street, dira sa may, Teya sang Madalagan, may nakita ko doon nga balay. Nga puro man sagwa, puro man parol. Mga parol man actionary, like usually tayo mo nang ginabaligya, wala kang mga preso, mga person deprived of liberty. Say may nagbakal? Hindi siya actionary, dahil hindi wala siya ginabaligya, kundi daging kumprayable daging design niya siya sining sagwa balay. Sa balay, tinami tulukon eh. Nami tulukon, kay daw makalili, kagid sa nagamaneho ka, daw makatulok kagid siya sining balay. Ako, actionary ka balay mo, sagwa na kita nato na. Ngati, ang mga Christmas lanterns nga hinimuan, no, ka mga preso, usually daw mo na yung tsuraya, makitaan sa sagwa actionary ka. So, muna siya, no? Spirito sang Paskwa, nagapalapit. Hagang spirito sang 13th Monday, nagapalapit. Nagpapacheck na siya, no? Nagpapacheck na. Nagpapacheck na siya. Ang iban, tulo temprano, nagabato na 13th Monday, pero ang iban nga wala, pati steady pulse lang. Timing gina sa December, pagpatak December. Kabudlay mo na ito. Kabudlay mo nang i-release mo subong pagka December. Mulumudlo, kalimutaw mo imo yan. Nagaturong. Gaturong mata mo yung katulog. Ang iba na sipit, wala tuo. Tapos iban may ginabit-bit naman wala tuo man. Nga wala ka na, wala ginapabot. Wala nga ubos-ubos. Gani. So wala, wala tulat lang para at least,
Merry sa gyapon ang imo sining Christmas, may paabuton ka. Kag kung ginutangan mo na, tigilagbayad mo na lang. Ang imo sining 13th month pay actionary ka. Iba niya to, bla, temprano pa ya, kay sigurado na may 13 month kiman to. Iba gina prindang ATM, iba nga cash advance sa gahulam. Hindi ka kaulat sang di bulan Disyembre. Ang malang subo actionary kay dapat tanan ta may financial responsibilities. Dapat wais ka man si mo sining mga finance actionary ka para at least kung bulan sa Disyembre hindi ka man magtulog lang direkta kundi may handa ka man na sa tion sang sining pinaka-importante no nga season kag bulan sa 12 months sa kalendaryo action Erika. So amo na no ti ang ulalabot ng ibang ti may ginapaabot kag nabato na mas may ginapaabot pag tawag kay mga Christmas bonus action Erika kag dukang pagdabing ng mga ampaw halin sila sining mga mabu. Subong pala nga daan na turutandain nyo ng inyo ihada kag ihado kay sigurado papatak Disyembre na pulpabatsak na sa inyo. Si Manino nyo dang din sa temprano ba pamutos-putos nga daan ha. Amo pa ito ginatulot tayo po nga mga alas ang ihado mo to kapon? Amo na ito sa tagaan mo? Tingala ko na bakal ka sang ampaw temprano pa kay. Amo naman si manager si di temprano bakal ampaw nga daw layo pa man Disyembre. Para at least hindi ka na lang mag-sulo pala. Amo na dang tirada. Kaya actionary kaya kung mag-ihado kuya, may listahan kuya. Amo gani na sa ko nga temprano ka pa nang study kapon sang computer mo pa. Listahan tagit kung sano siya yung birthday. Kung sano ang yung bunyag. Na naman ang listahan. Amo ka na ka-instricto ka maninoy? Para at least wala soktan na. Wala lang yung ma-miss out. Wala yung ma-miss out. Wala actionary. Hindi na tagaan na ni. Hindi na tagaan kasi para hindi man magdoble. Correct. Para hindi magdoble. At least, kung mag-organize actionary kang mo siling mga halatagan. Isa, siling matinion kung ang mga ganikanan na nagkakabudayan sa pandemya, ang ibang nila cash na ang inahataga. Post namin ano to, vlog ano sa kung may mga ihado ka nga daw may mga buot-buot. Mas may mga kwarta na atag model mo. Sa mga munyika, tarak-tarak daw. Hindi, ginaya mapresar. Sa bata, kagamay guro, pwede pa na. Kung mga between mga Pinas, 8 years old, 8 years old, consider naman, di ba? Correct. Kaya na naman, iba na 1,000. Grabe yung mga pang-grade. Amo lang grade, actionary. Sino? Imo na nga rin. Hindi Hindi sini ko kung may kwarta ka, kung dito ko dakuon mo man. Kung wala, mo naman siyado, yado. May Disyembre pa man dason Correct. Hindi na siyado. Kumbaga, 50% subong, 50%. Next year. Follow na lang kung mag-actionary ka. Follow na lang. Mas mabuti, hopefully ma-maintain natin ang nubuang COVID-19 cases kay nakamuno di si Papango. Doon ang nagkakawadaan store customer ang GNG. Ito mo ng GNG. Kaya nagbabay kami ito kayo. Tukadamo tao, mali Papango. Balo ka naman ito yung GNG kung pagkaon, pag-ambalan, hindi ginaya maulihid ha? Naman ba ko siya nga take basta namit gani, balik-balik kayo na katawo. Muna. Tanaw ba si Papang Alvin ba kado permi mo balik-balik kung lapit ang GNG, mga pili sa permi. Kag kung nami ang service ng mga empleyado, mabalikin ang tawo. Isa pa na. Wala labat ka balik, may mga tip pa na actionary ka. Depende niya sa pagpalakad sa negosyo. Gani na. Ang mali pa pang gani, no? Kasi balik to kay namin at ang mga pagkaon na. Nante, wait ito da. Arna! Lumalag mo yung tirada sa istorya mo. Nakakadto mo. Hopefully ang curfew natin ma-adjust. Sana all. Bisan alauna. Alauna ang korpyo? Bisan alauna, masugod. Okay na na. Alauna sang? Agahon. Ang korpyo? Oo. Tinawag na nagkakwa ka na kapanuboy ka na napato. Bisan alas 12. Bisan alas 12 okay na na At sa mga negosyante natin na makabawi actionary ka. Especially nga subong tiban nag-struggle sa gihapon
ang iba may mga balayran pang mga loan, ang Oo. iba na may mga kota pa nga ginalambot Action Erica. Pero subong ati manotis man ato nga ati sa mga commercial establishment pesar nga ano kita kapigala daw Action Eric nga ti naga man kita iba nagadakal mga appliances, bagong appliances, antes magtako pang tuig bagong cellphone. So amo gina yung Pinoy nga ti bisan nga tigado ginapangita nga pabaagi para at least marigaluhan man ang imo sining kaugalingon, no? Subong nga 2021 Action Erica. Subong nagtulatawhay ang talithi. Away na. Naguntatan. Okay, good. Naguntatan siya. Kagdali-gali sa may sa may Old City Hall, doon kadasig di sa obrahan na isang dalan Action Erica. Sang last open, di subong ang ginsirad-an, di lang dalan, sang last di sa may Old City Hall. Ano? Last time sirado, pwede mo daw pa sa curing period. Pero subong pasabol na. Tito, imigil sa Lunes na. Ang subong, pero ang problema, di kaya piyak naman nga panapa, amo naman ni ang trabaho sa karon. Amo naman ni ang piyak, ang piyak pasabol, ang piyak hindi naman pasabol. Amo na ginabalansi kung daga. Kada pinapati ka mga road constructions, ang nalabyan mang kaina ka patrol. Kasi rin nga mati yung dati sa Barangay 26, yung mga road construction Action Erica. Nga ginapatigayo, no, sa sini. Nga mga sinion. So, parang ato siya pulusan kay na-release na may tuwang sang Founder of Justice pero nag-pull out na sinagronda, no, ang patrol. Okay. Sang Police Station 1 Action Erica. Ara sila da? Hindi nagkay na mga pila kami noto na nag-pull out na galin. Soprano pa sila nagkatambay? Naglibot balaw. Good. Naglibot Action Erica. Do kamay, mas subong ito wala subong bypass operation subong at tawa. Nagpaubay ko ng pulis, kapoy man mo. Basi ang mga turugista basi ano na. Kagway labo sila, di ko tanabo sa pulis sila, pero siya, di ko kadamo na ho. Basi mag-overcrowded ba? Kag basi mambala mga turugista basi hindi ko wala ka Paskwa ha. Correct. Mamaskwa, isip presuan na lang alang, kung di malason ka. Amo nang problema Action Erica. Kay bisan holiday ang atong sining kapulisan, sige na ilang sining mga anti-illegal drug operations, ang ilang sining mga operation kontra sa mga kriminalidad, kag ibang tagid ng mga illegal, ng hilimon Action Erica, wala niya sang pili ang aton sining kapulisan Action Erica. So far so good ang aton sining panyampo, tisubong kami ni Papang doy pang-apat na nga baso nga kape. May papang? Nakahapit ka mo to sa Old City Hall kay Vicente Similiano, ay? Ready sa? Para sa po, pwede pa ka baka pangapit o ikalima? Ikalima kape. Ongoing nga na subong yung kasi nga tughong kape. Kape lang. So di ka mo ang kape? Dito sa subong sa may Old City Hall. Okay. Dito sa may may kape, may kape na mo ni oras, daw ka ano lang ang mga ready to drink na black na okay. 3-in-1. 3-in-1 mga steak na muna. Yung home si Papang kay sweldo mo. Sweldo? Sa time nga sa Lunes na sweldo, gid no? Sweldo. Ay, minggid. Maya, ginamatama, tinatawagan na nga siningangin pang ulam. Kaya nagbayad siya. Amo nang sakto nga manugutang. Mautang ka kagon pura sa tambay danay. May iba niya nga manugutang nga may putangon po manupanukot na ganun, kapro panago, kapro plagyo. Naman ang problema. Usa sugton mo, di mga away pa, no? Gawit lang ka mo, Doon sa mo pang ginasukot mo sila. Ay, ka mga tunto. Tuntog. Ay, Loloy, ako rin magmuno, Mayo na sa Cebu kung may hulamon, pero kung magsukot na ganito, ikaw pang malaya kagawayon pa nila. Correct. Kung mayo na kami mga good payer. Utang ka, pero nagtugan ka sa mga pesa, bayad ka. Pero kung wala pagiti, munuha lang, i-move lang. Ano na magayo kasi kami marido lang alang ko abi dason si Mana lang bi. Naman pa dami. Pagbalik mo na sa iya, abi marido dason si Mana pagid bi. Hasta na matapos tuig, hindi na sakto. Di mayo man ako voluntary member sa interesan ka lang niya kay do kalawig-lawig isang utang. Mayo man na. Sa mga bagay nga do mapayo-payuha mo gin tangan mo. Para at least nala
kasi nakibot ka dugay-dugay, white pa siya kabayad, gin-unfriend ka na sa Facebook. Tuod, no? In-block ka na. May mga tao nga muna yan, no? Reactionary ka. Ano nga batasan naman? Ah, Anong batasan, ha? ang buta, ay basta hard up lang yun siguro reactionary ka. Kag dati, amo na ipipensyon, dera nga. Abla, alang-alang, amuni kay may gimbayran man. Para at least, ang tao nga ginutangan, hindi man bala mag-expect reactionary nga tao mo nga sa nagtugan siya. So, ginahulat-hulat yaman, no? Ti ko na lang alang, ti muno lang. Kasi mention diyan pa lang si mo siningagin na utangan, reactionary ka. So, sa reactionary ka man yung observation report nga madulong sa patrol, subong nga Sige. subong at Sabado sa nga Okay. Doga off ang signal mo, Dale. are na. Proceed. Sige ini ko tulong sa itang hit Bayo report ng padalang action nyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon na Dale Salazar. There you have it. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na karon sa aksyon Dale Salazar. Sa natipo niya sining aksyon balita sa balik niya sining pangalagad. May gabi nila kay paring kinalo sa guys sa Tokyo, Japan. Kay Fernandez L. Eric. Kay Ana Andrea Famoso. Mayong gabi. Kay Toto Roni Kagalawan da. Bawa nagaporok-orok si Toto Roni Kagalawan, no? Si Isabelita Hiroy. Dara sa may phase 3 handumanan. Gaporok-orokid. Sila ni Mariel Vargas. Kag ni Erika Andrade. Kay Kuya Maki kayong da mayong gabi gida. Miss you too, ah. Para sa mong happy kay may napilian naman nga mga bagong opisyales ang Bacolod Eagles Club. Congratulations sa bagong napilian, ha, nga mga opisyales sa Bacolod Eagles Club. Subong happy sila. Kung sa aton dira nga mga kuyas. Rosalina Arellano Espadero mayong gabi. Kay Bikay Istanielda, kay Kumare Corowina Jopinis sa Baquiano, sa kay Rochelle Polhenso Susana, Materesa Opelenya, kay Donna Riston Gomban. Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion da, may kabigid, no? Kay Jeannie Osiser sang Hong Kong, anandira nga pagporok-orok, kay Toto Jack Salgado III, ba? Idla mata kay Toto Jack Salgado III ba? Kamusta Toto Jack? Kay Lirio Dirio, kay Sir Leo Dario, may kabigida, kaparok-urok kali si Sir Leo Dario. Sir, good evening na sa bilog ng pamilya. Ibonibot Sir sang Germany, check attendance na siya. Sila ni Sir Edwin Pineda. Mga anak ko na tami ako dira sa Boulevard, Barangay 13, aling kay Jacqueline Marinho. Tami ako lang mga taga-Porok, Pine Tree, Bata, Nining Conde, ga-monitor gid kada gabi, alin kay Jo Marie Caliso Gomez. Kay Roby De La Luna, kag si Pato da, mayang gabi gid sa area sa Barangay 30. Gapa-urok-urok ito. Sa kay Nobi Valencia Subaldo da, sa mga Valencia kag kay Keisha Luis. Sa kay tami ako dira si Mama Coros Valencia, kag si Keisha Luis, alin na kay Nobi Valencia Subaldo, ha. Kay Manong John Bilonyo sa Silayda, kay Engineer Manuel Mawi Miraflores Cuales sang Qatar, pamilya lang si Engineer Arthur Normandia, tira sa Puente Villa, Barangay Mansilingan. Si Martin Aliling, Koni Dormitorio da, kapaurok-urok gid sila ni Barioga Ray. Salamat gid. Roth Galiro Solina Hinobes, may gabi. Inday Alaysa, da kamusta si classmate Reggie Hinobes? Andro Jean, may gabi gid. Elmer Itones Regalado.
from Letix Marker, Firmview, Quezon City. Sa kay Gerald Gadudo da. Sa kay Toto Aroni Gordon, kaparok-urok ido. Pamati, sa Action Night Patrol. Good morning, Star Mayo. Piling niya, hello, Action Eric, the new JB 007. O Bacolod. Ay, birthday. James Bond galit. Lamawya man ta kay Star Mayo ba? Why kita da? I-check tayo report na ni Aksyon na Roger Gotib. Live report gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Roger Gotib sa reporter. May gabi. Yes, action direct may kami kag may gabigid sa siling nga mga ka-action. Dito namin nga balita niya kado ang bilog ng Western Visayas starting November 15, alert level 2 na. Oo, ganimati. Pero ka kung mag-anubo ang alert level action direct. Mo silingon nga Halog-halog ga na. gamat-amat gini nga si maghalog pagid nga maghalog ang aton kini nga quarantine Status. status. Ang sa Manila ganito kag sa Cebu kag sa Davao to kani request la sa NIATF nga ipapanaog na sila sa level 1 kati nang nubo pag ito subong ilaya kaso. Wow. Nan, kung mag-alert level 1 ti nasatong pa daw ka kuha na gid na daw ka lapit-lapit na magabot sa new normal na gid na Naman. Ang importante nga dito magsalig sige yung talaga yapon ng health protocol ah. Muna sinirek na Oh. gid magsalig mo tong Yan. ambal ni Mayor Escalante. Salvador Bading Escalante sinirek Oo. Pero dyan ay ka, antes ka mag-report ba sa mga police report, at ano itong ambal ni Mayor Escalante ito sa Licorban to? Ako ko na actually Lifted? text message black daw ikaw ka-interview siya. Oh, sige lang, okay Pero lang. sila nga si Matik na, matik. At ina siya dalar si Rayon basta mag amo na sinerek ang status blasang kuan Sang sang quarantine. quarantine. Good, Kahit good. yung likorwan niya, ginatay na siya sa ugot na blasang stricto balaga pagpatuman sang Gani. mga quarantine status bla. Gani. Kay balo ka, Aksyon Roger, gina-explica tayo sa itong palamati. Ngayon yung mga paghalog-halog sang quarantine status ta bala. Actually, kung lang tawon ta, kuwalang ini mong makabig naton ining pribilehiyo bala. Pribilehiyo. Pribilehiyo nga ginata sa ato sang gobyerno, kaya nakitaan sa gobyerno, nga nagnubo na gid man ang aton nga COVID cases, tapos waging tagain ta konswilo. So, magsiling nga pribilehiyo, hindi niya permanente. Pribilehiyo lang na nga kung sa matabo na magtaas, ba't hindi siya taso man ang aton nga quarantine status, di ba? No, muna ganun ba nga sila sing iba niya ang gobyerno. Kung daw sobra ng gibla kayo nga pag ipit tao bla. Kasi ka na, ang iba nga sinipan na nga dogin ipit na kita, pigado na gid, may pandemic, ta ipiton patat. Pero ang pag-ipit sa gobyerno, hindi niya para sa ila, kundi para sa kayuhan ta na. No, tayo mo na, correct action eh. Kamati ang pag-atag sa gobyerno sang sekto pagpatuman sa quarantine health protocol. Oo. Kaya ang mga beneficios na kita man. Correct. Oo, di ba? Tikaroon Kaya mo ni galog-galog Jer, na. amo ni ning resulta sa benepisyo nga ginasiling mo kag ginahambal ta nga tungod sa maayo nga status ang atong COVID-19 nanubo ta, amo ni benepisyo ginhatag sa gobyerno. Action na rek mo ganay exactly, no? Kada Benepisyo slash pribilehiyo. Dagang ang masamili lang kabla itagaan kabla pribilehiyo sa benepisyo kabla sini abi hindi pagabosare. Correct. Halungi gid. Kay kumo nga gitagaan na ta pribilehiyo, gintagaan na ta pabor sa gobyerno, tapos mapay na gusto naman ta, hindi i-sustain tayo ang dapat i-sustain natin, especially health protocol, di ba, Jer? Amo na, correct. So, amo nang ginistoryahan ta, tas why nga sa Monday, gin-expectar ta, ngang imo dira kalanaan sa dalar, babukas na.
ato na dinari kinapalda pa ni. May may mga renovation ka pa nga ginahimo da? Kaya mo ganyan, kaya plano sang nga kung nga bataan nila o ipa kaayo pa renovate siya kasi para nga nami mula tanawon kag daw kaya wala ko nagtihan sa tao. Siyempre, i-renovate. Pwede ka ibabuta ka kaya isang mga isang mga dishwashing da sa kamot. Naman na bla, mga Ano alcohol. kompleto eh. Naman na lang nga mga style bla. Gani pa, paano pa gani pa renovate mo mga short time ko din. Ba, sobra ka naman imo. Ayo di purma. Ano nang imo yung short time? Ano na lodging house? Ano alaga ro kung ka pamusunog ka mo pag ibara renovate na CR para nga maayo man limpyo ang unituro ang Natural. Inami kaya ko short limpyo. time mo na tayo mo na sa rakada. Short time mo na tayo mo sang customer. Ang pagkaon. Di ang gusto na si CR na po sa aon eh. Oo, short time mo. Short time na lang. Kasi kasi parang i-break mo siya para limpyo ka lang. Malagi sa CR mo na. Ka naman na sa sulod sa kapanimalay ang makuha mo lang nga tinlo. Ang sana ko tinlo ang CR mo. Ay, kanami. Na kung tinuon CR mo sa sulod balay mo. Oo. Alam mo ron. Wala sa pinakalain yan kung ang CR mo may nag-alawas da. Bakit? Sila eh. Nag-alawas Kaya da. mo po sila nga short time. Iyay mo yan kay mga... Abi ko short time yan. Abi ko short time yan sa gabi. Short time na rin sa kagabi. Susulog kasi ito, sobra na mo yayawan. Wala ito rin po mukhaon ito nga. Ayo di Para purma. si Arak lang na dugay kay mo ito. Sige. Tos. Siyempre, nga, iparenovate mo na yung tanan ng dingding daw, ang ibang di daw, patsin na di, lako na pag, hindi na lako na pag, papintahan, butangan lang ko na sang nami nga design sang wallpaper. Oo, kay Christmas may subong. Para nga nami Buta mo na Christmas light ako din namin, ha? Kaya mo ganit siling ko, si kumag-amo na, at nga to si Arato pa, para at least kung mag-short time, gid man ang customer. Hindi, medyo ga-tenor siya, medyo ga-enjoyment siya. Ati ho. Okay, nami ang tulibot siya. Hosto. Muna sila ko, short time. Okay. Ayo di purma. Sige na, kayang chimpo ko, dahil nalinga mo ko eh. Sige na, Bla, kay may chimpo kita na short time kita, long time kaya. Sige na, Bla. Long time to ko may chimpo, tatason. Gala. Ako lang sa Derek, kaya ginapamalo ka na, sa tanan nga mga tradisyon nga sa pizza 15, ma-resume naman ang vaccination schedule. Ay, gali. Sa mga sa mga 18 years old pataas, walk-in sa Sinovac, mula ka subong. Ang basta first dose ni subong sa Cadiz, ang available na bakuna sa Sinovac. Sabi na kasi ni Mayor Mading, hindi ko kumalak ako sa Sinovac man ko, di ba katapos ang pasiten puliwat. O ano? Ay, iban to mga opor ko to, sa mga tapan ko to, nga nagalapunday to laya. Pero, ako yung vaccinated ko sa Sinovac. Huwag ko yung nagpa-admit sa si comorbidity siya mo. Second dose, kung second dose Pfizer, may second dose mo sa Sinovac. Sa Monday, nasa tunere ka, para nga, makuha na nga daan, bala sa amon, dari nga mga, kaya pumati, subong sa Action Radio, makuhaan lang na schedule sa pizza 15. Kaya buwan pizza 14 mo. Sa Lunes, sa Dianay naman, kasi pizza 15. Ang pizza 15, aksionere, kamo ni siya ang adlaw nga si nami sa pumatyan sa Gibag. Basta, wala ka utang, pero may utang ka na, hindi mo wala gibilin ba? Gamalan yun, basta to. Ay, kalaking. Police report after aksionere. Sige na, kaya dugo na ubo Police ko. report aksionere sa Ciudad Sansagay, may bago pa ito, nagiging pati ngayon na makatapos ang kapulisan. Gini, ang ginpatigayon, San Oniwan, okay, pizza 2. Kahapon, sa hapon,
alas 5 sa hapon Action Eric, November 12 sa Porok, Fortuneville sa Barangay Rizal, Ciudad Sang Sagay. Ang nanakpan ini amo yung pangalan niya, V3 de Lima Galita alias ang pangalan niya ang alias V3 man. 53 anyos ng edad si Action Eric, kag residente sa Purok, Mabinuligon, Barangay Makiling, Ciudad Sang Sagay. Ginakabig ni siya nga isa ka high value individual nga sa diin sa report ini gali nga persona ang city employed sa Ciudad Sang Sagay. So, empleyado siya. Sa pa sa report, wala gini tolerate niya sa alkalde sa syudad, Mayor Terdi Maranyon. That is why nga ang polis, why man niya sang ginapili basta operation sa druga ang paghahambalan. That is why high value individual sa tungod kay government employees. Ini siya na-recover sa iya posisyon kag control ang isa ka heat-shield transparent plastic sachet kag ang 500 peso bill nga gigamit as by mass money. During sa siling by mass nga successful na gipatigayon gin mag-desert kini siya as part ng standard operating procedure. Nakuha pagin ang apat tanan ka heat-shield transparent plastic sa ginapatihan nga o kung mayroon sa ginapatihan nga siyabu. So, mga 0.4 grams ka 0 pa sa report, mga lapit-lapit mga 2,000 ka pesos. Siniagbili ang sinerika. Sang recover, sinisagaligit section 5 ang pwede mo file tungod sang sailing, tungod kay may ara nga may bus item kag may buy bus money nga gingamit ang kapulisan. Hindi sinado sa karon sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial sang Sagay City PNP Custodial Facility kag sa paabuton man nga Lunes ini siya magapasakaan sang kaso Action Erika. So far, tayo mga report, malita, informasyon sa atong sila nga pagdulong sa mamalita. May daw ginatamyaw talang maigin nga pamati man dili sa may syudad sa Cadiz lang ako nga kumpare si Warlito kaya okay pamati gitaton aga porok-urok dili sa nya pare pamati ko per mis Action Radio kumonti salamat pare puti way gitada pamati kayo ni pare ma-text ko sa imo text link ko siya basta legal lang parang racket kay kabalo ko legal ka man. Oo. Away ka man niya gampang sa mga illegal kag damang-damang. Gawa ya. Clear taya. Clear taya. Nya clear taya. Kumawa daw barangay nga drug cleared ba. Kaya kami ang naman nagsinere kasi si Pastor Million Babla Melvin Million kasi madi sa aton sa syudad sa Cadiz of course sa pamati man si Kapitan Duol Javier kag tuman si Kapitan Gilbert Javier sa barangay Kaduaan kag si Mr. Josue Diaz nga upod naman di sa parole and provision parente ni Capazela Diaz kag ni Mr. Jonathan Diaz mayong gabi man sila nga duwa nagapamati gid Action Erika. Mga mga balita ato madulong sila yung matiniog direkta diri sa may norte nga bayan sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ito sa aksyon Roger Guti mga report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio! Salamat kid Action, Roger Gutib live report gikan sa Northern Negros. May gabi dira sa kay Manang ni Lida kay Manong Emel Lopez da kapaurok-urok pa sila. Sila ni pare ko Ryan Borja ug ni Toto Rinaldo Poderoso. Ang inyo siring para tuturan Action Night Patrol program magabalik
Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang report de action na Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1! Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya din siyang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapos. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tamang lagad ang balik report ni Aksyon na Dir Salazar. Ginadulong naman siya sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyong libreng medical check-up, Lunes sa Stemernes. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Mamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Inuig na Sa bag-ulan nakabukas sa sining radio says kwanta suliton ta ang breaking news. Starting November 15 up to November 30 ang bilog nga Western Visayas. Ang Bacolod City ipaydalom na sa alert level 2 from alert level 4. May kabidila kay Dave Blasa, daw si Erla Di Maala gabugtaw pa. Erla Di Maala mayad nga gabi. Ay, puwerte, kapulaw pa. Kagawad Glenn Burgos, kay Mrs. Sada, may kabigid. Wag itada. Balikan na ito sa Patrol. Balikan na si Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yes, Action Dale, sa balik ka Report, Dale, please come back. Yes, Action Eric, gin-separate na ang liderato sa Bacolod Traffic Authority Office sa Traffic Management Unit, no? So si Major Ruel Colana, siya ni Action Eric, ang nagatutok sa Bitaw alone, samtang si Lieutenant Colonel ang kahas naman ang sa Traffic Management Unit, Action Eric. So according to kay Sir Ruel Colana, nagpangabay na sila sang pulo ka mga police from PCPO nga muna siya ang magabulig sa implementation man sa mga traffic laws kasamtang ginapatupay ni sa mga traffic enforcers mayara sang assistance Action Eric from Bacolod City Police Office. Ginpalag din ni Kulanag nga sa Lunes nga adlaw ilay padala sa kay PCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir ang communication nga approved na sa sanggulang panglungsod ang ilang sining nga ginapangabay nga pulo ka mga police Action Eric. Aring tingog ni Sir Kulanag sang Bitaw. Nag-request ka mo police sa BCPO? Oo. Bali, ano nang pinaka-purpose na, sir? Kag pilang ginapangayon niyo, sir? Actually, na siyang request kami sa pulis sa kwan sa Bitaw. Kaya nagwa na kami da sa TMU. So, nag-request kami sa pulis nga iyagi dyan sa Bitaw nga naka-kwan siya bala. Nadra na gid siya. Just like bala sa mga atol si Tiligar, mo na siya. Pulis nga para nga mag-lead sa aton ng mga enforcer magyapon. Parehas sa ligad nga pangsyon. Bali, ano sir man, bali kung mag-implement ang mga bitaw sa mga traffic laws, do ma-assist ang police naman na sir? Ang police mo ang aton nga kuan daw bali kundi ang aton mga enforcer need nila assistance kung may mga implementasyon, so dapat may police kita. Actually, person sa tingog ni Police Major Ruel Colanaga pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Sino na mabulos to sa iya nga sa traffic sa team niyo? Lieutenant Colonel Sir Dean Kahas Action Eric ang mention ni Sir Colanaga nga ti according sa iya ti mayunik kay at least separate na ang Bitaw kag TMU nga leadership kag kanya-kanya sila nga magatutok sila sining nga trabaho kag obligasyon Action Eric. Balitagikan sa patrol ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kid Patrol 2, may kabidala kay Jocelyn Libuon Dispuho, nakaingagaw pa sa kay Sermon Lopez da, sir, may kabidala sa imo. Pag may lang dira nga pag paurok-urok pamati. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining banon Action at Patrol program magatako pili temporaryo. Balik naman ni sa Lunes. Aton sining nga mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action Roger Guti, Action Dale Salazar. And I try not to cry.
Action papanisyon tayo mga tagapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action and Defensor. Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Bikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Sirat Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Rex Cantong. Ang inyong alagad ang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siring adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog kwerpos ng Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.